Isyu. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio Philippine Standard Time, 1:46.
Kamusta naman mga pinalanggan na ito nga mga tagpalamati mayong hapon sa tanan. Ang inyo kubos nga lagad si Tita Wilma of Danay na naman kita sa siniya nga hapon, Martes nga edisyon sang This Is My Life. Nangamusta ko ya kay nga ako nakapanyaga na mo. Okay. Kamusta ang panahon dira sa inyong lugar? Something diri sa amon sa syudad diya sang Bacolod, syempre, no? Masanag ang kalibutan pero hindi lang mapaktan nagatupa ang ulan. Dira iya sa inyo. Sa norte nga bahin, sa sur nga bahin sang Negros Occidental, kag sa malabutan man naton dira sa Negros Oriental, ang pagpangamusta man ni Tita Wilma sa inyo sa karon iya nga adlaw. Sa mga kaiping naton nga mga kaislahanan, again, sa isla sang Guimaras, kag sa isla sang Panay, sa apat man ka mga probinsya, hi and hello sa inyo. Dara sa probinsya sang Iloilo, Rojas, Capiz, kag Antique, sigurado nga maayad-ayad iya ang inyo dara panahon. Kag sa pagligad man sa aton mga inadlaw, sa aton anay countdown kadali lang gid Tita Wilma. Antes magabutang adlaw sang Pasko, pila na lamang ka adlaw ang nabilin? 31 dias na lang. 31 dias na lang nabilin, Pasko na, kag 38 ka adlaw, bagong tuig na, kag aton abi-abihon ang tuig 2021. Wala gid mahimo bisan ano iya ang aton away sa pandemic sa COVID-19, ang pagsalasala, hindi man necessarily nga nagasalasala-gid, hindi gid malikawan nga ang aton mga kauturan magahulag gid, kag mangita gid ya paagi kung paano ang ila pala abuton nga Pasko. Okay? Okay, ginakaara na niya sa aton tradisyon tanan niya, kaya amo nang namuklatan naton nga sa pihak sang tanan nga mga kapurautan, kakabudlayan, kag tanan nga mga problema nga nagabot sa aton, mga pagtilaw, pero ang Pinoy iya padayon, di ba? Padayon taya, kag mahimo tapaya nga magyuhom, kag magbatsyag sang kalipay sa pihak sining mga nagakatabo sa aton palibot, masubo-subo man, di ba? Kaya magluwas sa coronavirus nga aton ginapangatubang kag ginaaway sa karon nga hindi naton makita. Mabudlay pagid para sa aton ang pagsunod sa mga protocols nga ginapahimo sa aton nga sa diin kita padayon nga nagatakod sining face mask kag face shield, dalas kita iya alcohol kung magwa kag may kadtuan, tapos conscious ka pa kay kung may magtupad, ikaw na nagapalagyo para nga mamintinar mo lang ang ginatawag nga physical distancing or social distancing. Inalikaw sa virus nga ina. Sa pihak sinaasan hambal nga Tita Wilma, no? Hitabo diri, hitabo dito. Pinsaron mo kagabi isang tungang gabi or kaina na sang gagahon dito dira sa Banwa sang Valladolid sa Sagwa Banwa. Atong natabo nga head-on collision sa duha iya ka mga van. Masakit-sakit ina makon mo. Duha gid pagkatapos 4 ka kabuhi. Pagkatapos paguro adlaw diri naman sa aton nagluntad iyang sunog. Amoy ng mga masiling bala naton hindi gid mapaktan nga mga hitabo sa aton sa nikabuhi. That's why nga padayon man ang aton sa ni pagpahanumdum sa aton mga kauturan. Paghalong, pagpangamuyo, kag mag-angkon sang maayo nga balaytyagon kag mangin malipayon sa adlaw-adlaw nga tanan. Amo lang gid na iya. Alauna 52 Action Radio Philippine Standard Time kag sa siniman nga adlaw, sini nga Martes syempre ang aton panahon pila man ka updates nga nagakatabo sa aton palibot sa karon, ang mensahe nga nabato naton sa isa ka upod naton nga nagaupod sa This Is My Life tag sa kahapon, isa naton katag palamati asawa mo naga-worry kay bulagay sila sang iya bana. May ginhambal ang bana sa iya sini mga dalagita nga kabataan, mga dalaga nga mga bata. Amo inang iya problema sa karon. Kun ano ina bantayan man naton, no? Sa pagbasa ni Tita Wilma,
pwede ka mo makashare, di ba? Pwede ka mo makashare sa inyong mga opinion, inyong greetings. Pagi sa itong text hotline at 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Sa mga palangga, man natin nga mga tagpalamati nga naka-online via cellphone o kung ano man yung mga gadgets ninyo dira, basta lang sa Facebook, di ba? Arang Facebook page sa Action Radio. Action Radio Bacolod, ara direng live, click nyo lang op na kita tubtub-tak na alas 3 sa sininga hapon. Kag magluwas man sina, dira ninyo man makita mga dalag ko nga mga balita, no, sa Action Radio, mga flash reports, sa breaking news, sa sina man nga adlaw or sa sininga adlaw from sign on to sign off. Kag ang mga natipon man nga mga balita sa news center sa Action Radio Bacolod, ara inyo makitaan kag mabasahan sa amon sini website. Log in lang kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph. Pwede man kita maka-updanay via YouTube. Search nyo lang Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod live na kay makitaan ninyo kay maka-updanay man kita dira. Okay, sa liwat syempre sa mga ay manghay lang ko anay sa mga senior citizen ay ng mga nagkalabilin bala sa balay. Sunggod na ako na nga mga senior citizen, kamusta lang? Daw mayo ang yuhum, daw pati ang nawong manayanaya, samtang nagalambiran ang duha ka batiis nga nagapatong iya sa malabang nga bangko. Okay, relax lang sa sininga hapon, lingawon ka mo ni Tito Wilma. Kag gamay lang pasiplat sa update naton sa COVID-19 na ginhatag makagina ni Action Dorel sa Action BBB kay Action Rex Kantong. Gamay lang gid nga diri sa Dakbanwayas ng Bacolod, pila ang bag-o naton nga kaso, Tita Wilma? 20 ang bago nga kaso sa coronavirus. I'm sorry, 11 gamay lang tawi, ano? Double digit pero gamay-gamay. Hindi talang na pag sila nga gamay lang na pero ara gihapon, no? 11 ang bag-o nga kaso sa coronavirus. Ang suma total nga kabugusan sa COVID-19 sa Dakbanwasang Bacolod 5,278, no? 5,278 kaysa sinaiya nga numero ang aktibo na lang. Ang aktibo na lang kag nagasuprer sining coronavirus 259. Kay nagdugang dirang bag-o nga naka-recover iya nga 20 or sorry, no? 259 ang mga active na ito nga cases. Sa mga naka-recover, Tita Wilma, or but silingon mga nag-alalayo bala sa coronavirus, nagdugang niya 20. No? So, kabugusan may ara na nga 4,859, no? Ang mga nag-alalayo. Kag may nagdugang nga isa kakabuhi nga nadula, kag naglabot na sa 160 ang kabugusan iya sa mga nagkalamatay tungod sa coronavirus. Sa probinsya naman sa Negros Occidental, may 31 kabagong nga mga kaso na nagdugang ina siya, kaga may record na sa karon ng probinsya sa 5,631. Kaga sa bugos naman nga pungsod, may ara na kita 420,614 ka mga kaso. Sa bilog nga kalibutan, ara 59,513,265. Amo ina iyang aton sa ni-update sa COVID-19, kag pasiplat lang gamay si Tita Wilma sa dalagan man sang aton sa ni panahon, karon iya nga adlaw, halin sa aton sa ni Weather Bureau ang pag-asa. Ang tail end sang frontal system, no? Ang ikog, no? Ang ikog sang frontal system kag amihan. Amo ining duha ka weather system, ang duha ka weather system nga mabatyagan sa karon sa pungsod. Ikog sang frontal system kag ang amihan, kag suno man sa aton Weather Bureau, apektado iya sang amihan ang bugos nga Luzon kag Visayas. Amo nang nakahambal kita kay inaaga pa nga masanag ang kalibutan ay nagaulan nan. Pagkatapos mabatyagan ta na nga laina
ang dupoy-dupoy sang hangin na. Samtang apektado naman sang tail end sang frontal system ang bahin sang Mindanao. Kag sa weather forecast karon nga adlaw sang pag-asa, naga-eksperyensya o kung maka-eksperyensya pa sang lapta-laptaman nga mga pag-ulan kag pagpanag-uob sa bahin sang Davao Region kag Caraga, ina naman tungod sa tail end sang frontal system. Kag sa nabilin nga bahin sang Mindanao, may pagulugalom nga kalangitan, amulan may eksperyensya nila nga may panalagsa nga pagtupa sang ulan ina tungod naman sang localized thunderstorms. Ang Eastern Visayas kag nabilin pagin nga bahin sang pungsod makabatsyag man or maka-eksperyensya sang pagulugalom nga kalangitan, may panalagsa man nga pagtupa sang ulan tungod sa amihan. Di ba tawe? Oo. Kag ang ato naman syempre kadagatan Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ng Calayan Islands kag ang baybayon kag ang mga baybayon of course ang hinambitan nga lugar mangin kasarangan tubto mabaskog naman ang pagdapya iya sang mga balod. Kag magluwas man sa Tita Wilma ang temperatura ang temperatura nga ato na batyagan humalin kay inasang kaagahon from 24 degrees, tubtob na iya karon kundi nang mapaang nga parte, 31 degrees Celsius. Abot silingon sa bilog nga adlaw, ang mabatyagan naton nga temperatura from 24 to 31 degrees Celsius. Si Haring Adlaw nagpakita kay na alas 5:47, magatunod naman karon alas 5:22 iya sa hapon. Kadasig man sa aton siniya panahon, sa dasigman sang paglibot sang aton orasan, 1:59 na pero gamay lang gid natungod nibla sa face mask kag face shield. Kay kahapon ang aton sa ni Department of Health, gin pabutyag gid sa publiko nga oy, hindi balatuman, no? Hindi tuman kag hindi gid sa kamo nga siling 100% nga sigurado sa nga magsuksok lang, maggamit lang sang face mask kag face shields para makalikaw sa COVID-19. Kung magsagad ka mo magsagad ka mo dira kadto kag magpinagutok sa lugar nga sa diin dapat ninyo dugukan kay may mga lugar may mga public places nga hindi malikawan, di ba? Pero may angot na sa mga pictures bala, no? Nagwa na siya kay may mga pictures nga mga tao nagaginutok, dito sa bayan sang Divisoria sa Manila nga wala pa iya magtahaw kag wala pa iya mapapas kag wala pa maghaganhagan ang peligro sang virus. Kung mahimo suntani sa iya likawan ana ang mga pareho sina nga mga lugar bisan diri sa aton, di ba, may mga lugar nga madamo sang tawo na kung mahimo ipatuman ang physical distancing kag dumdumon gid ang aton kaugalingon nga kaluwasan pati na ang mga paulian naton nga pamilya sa aton tag sa kapuluyan. So nagpangabay man ang Department of Health sa mga evacuees nga nagapabilin sa mga evacuation center kag sa mga opisyal sang gobyerno likawan ana ang physical contact sa tagsa-tagsa bilang kabahin man sa paghalong sa paglaptas sang virus. Likawan gid ang pagpangamusta, shaking of hands na bala. Ang pagpangamusta, ang paghag o kung paghakos, ang pagbeso-beso, kag iban pagin nga klase sang physical contact, kag kung mahimo padayunon ang physical distancing sa tagsa-tagsa samtang nagasugilan nunay. Ang do kabudlay gid man pro, di ba? Do kabudlay gid man pero wala gid ta choice. Bisan gani kahapon pagpauli naton pag-agi sa ginasakyan naton nga salakyan dira na yon sa may NGC. Abaw din na yung lapit bali sa may market pagwa na sa bayan sa isa dira ka call center makita mo ara sa higad nagatinumpok. Ay abaw do wala lang sa ila, no? Nagatumpok-tumpok wala pa na yung mga face mask ya. Amuna siya ginahambal naton nga kun mahimo ang pagdisiplina ara iya sa aton kaugalingon bisan ano pa nakaugtas ang iban dira sa palibot na kung hindi tayo magsunod wala gid sa may matabo. Muna siling naton nga kung hindi ka magbatsyag hindi ka gid magsiling ay tuod gali. Baw Ginoo ko nak onward hindi lang, no? Gani maghalong gid kita. Alas 2:02 Action Radio Philippine Standard Time.
Dali lang gid relax lang ka mo dira. Magabalik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Oh yes, manamyaw tanay at tawi dali lang gid sa iton dira mga palangga ka mga tagpalamatingan ng upod sa iton sa FB Live. Mayong hapon lang da. Kay Vicky Zamora Fuentes, good afternoon Tito. Well, stay safe. God bless always. Watching FB Live in Singapore. Wow, hi and hello lang dira sa imo ma'am. Halong ka man dira. Sir Doms Ortiz, mayong hapon. Good afternoon Tito. Monitoring always love you. Shout out to Energy Fans Club. Thanks. God bless us. Halina kay Inday Jean o si Sir, no? Virgil Pinda, ganda tito bagay. Okay, thank you, good Inday Jean. Ka-good PM lang. Watching live from Celine Homes. Halong sa gihapon, Tito We. And God bless you always. Salamat, kids, sa inyo man. Good afternoon, Miss Welms. Paliyog lang tamyaw sang happy birthday kay Maribel Pasustento sang Barangay Felisa. Halin ina kay Inday Rodora Santiago. Tawe pwede ka patamyaw sang happy anniversary kay Mr. and Mrs. Pasaporte sang La Carlota City. Kag happy birthday kay Mr. Rob Pasaporte. And kay Ate Julie Leyte sang Mandaluyong. Of course, pwede gid ara na nabasa na ni Tita Wilma. Inday Vicky Zamora Fuentes. Okay, so again, happy anniversary kay Mr. and Mrs. Pasaporte sa La Carlota City. Happy birthday man kay Mr. Rob Pasaporte. Yes, kay Ate Julie Leytes sang Mandaluyong. Hi, Ma'am. Pakigwit man family ko sa Himamaylan, Barangay Carabalan, Familia Vicente from John Vicente of Barangay Hagnaya Hamindan Capiz. Halina kay John Vicente, na? Salamat gid. Mayong hapon Tita Wilma, Inday Jocelyn Libondes Puho. Salamat man kag mayong hapon. Good day sa imo Tita Welms. Palihog ko tamyaw sa Malikse family sang Barangay La Granja, La Carlota City. Halini na kay Inday Nora Dela Torre Malikse. RR Muntua Rihenyo. Dungan sang maliwalas nga hangin kag mabaskog nga ulan diri alangilan nagapamati kami. Wow. Salamat gid ino. Salamat gid ka maayong hapon. Balikan lang na ni Tita Wilma nga aton sa ni mga greetings. Okay? Relax ka mo da.
amo dira dugay-dugay, ha? Dugay-dugay mabunot si Tita Wilma sang isa naton ka winner, aton probable winner para sa aton sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod province-wide. Sinuayhan ang aton sinibangin winner. Bantayan nyo na dugay-dugay, mabasa ko anay sang isa ka mensahe sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubong, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ila. ang basahon ni Tita Wilma sa sininga hapon halin sa aton sa ni Messenger. Oh, di na to. Yes, ari siya. Alin sa aton Messenger kag ini ginpadala sang isa ka asawa. Kag nagapatawag lamang siya sa kay Inday. Ang mensahe ni Inday nagasiling, Hi Tita Wilma, isa man ako sa nagapamati sa imong programa. Tawag lang ako, Inday, ang tuod ko nga ngalan, hindi lang pag-ihambal sa kahanginan. Okay, Kim. Tita, isa man ako kailoy. Ang problema ko, may bata ako nga 4 kabilog. Ang bana ko, may pamilya na nga iban, subong. Ari ako sa akon kabataan, tita. Ang problema, kay hambal sang bana ko sa amon mga bata, nga hindi na kuno si mama niyo maka-avail sa SSS kay ipakakasya ko bilang iya benepisyaryo. Amo ina ang ginaproblema sang bata ko, tita. Duha ang akong dalaga, kag subong, ari kami gaestar sa mama ko. Kag kunsan ulang gusto maghatag ang ila papa sa amon. Amo ina, tita, nga nagapaninguha gid ako pangita sang obra. Nagalibog man ang ulo ko kung tuod gid bala. Nga, hindi na ako mangin benepisyaryo. Di kasampot si Tita Wilma Inday, sorry. Kung hindi na gid man ako mangin benepisyaryo sang bana ko sa SSS. Mahulat ako sa imo, laygay sa akon kung ano gid ang dapat ko himuon. Or pinsaron, Tita Wilma, salamat gid. Mahulat ako sa imo mensahe. Tita We, 38 na ako, ang bayna ko 46. Amo na nga nagsulat ko sa imo, kay kung kis aga sakit man ang dughan ko sa pagpamensar sang hambal sang ila papa nga kakason ako sa SSS beneficiary baw ng mga anak. Inday. Oh. Pero si Inday taga Murcia, pasensya ka na sa sulat ko. Okay. Parang makapadala lang siya kuno sang iyaman problema. Ako gali, sorry. No, palihog lang tita, hindi paglawaga sa kahanginan ang ngalan ko. Okay. Sa aton sini nagpadala sang mensahe sa itong text hotline, Inday, kabalo ko, ara ikaw nagapamati subong kag nagaupod sa This Is My Life. Salamat gid sang imo pagpaambit sa amon sang imo sini problema, sang imo sini sitwasyon sa karon. Masakit man panumdumon nga nagaantos ikaw ang imo kabataan tungod sang pagpabaya sang imo sinibana kag nag-angkon siya liwat sang lain nga pamilya. Ha?
masakit sa tawo nga nagapalangga kag nagahigugma nga bayaan sang tawo nga iya ginapakamahal. Pero ti wala ta kabalo kung anong rason sina, wala mo man ma-mention diri sa imo mensahe, pero ara ang problema para sa imo nga ginhambal sang bana mo sa imo mga kabataan nga kakasun niya ang ngalan mo nga sa mga benepisyaryo niya sa SSS. Mangkot isa lang gid ang solusyon mo. Ang pamangkot lang gid ni Tito Wilma sa imo, Inday, kasado ka bala sa bana mo nga nagbiya sa inyo? Nan. Kay kung kasado ka mo, legal kamo nga mag-asawa, bisan nagapangabuhi pada saya, may pamilya na siya nga lain. Kung ikaw ang iya legal nga asawa, wala ka dapat kahadlukan. Kay nga may ibato ka, may iaway ka. Kay nga kamo iya ang legal niya nga pamilya. Na? Kita mo, bisan paano, bisan mabudlay sa iya, bisan talagsa lang, gapadala pa siya sa iya mga kabataan. Nan, isa lang kung sabton mo lang nahambal ni Tita Wilma nga, Tita Wi, kasado kami ya. O, din ka mo kasado. Kasado ka mo sa sibil o kon sa simbahan. Importante, kasado ikaw. Kaya ti ma-register, gid man na sa civil register, inyo sa marriage contract, di ba? Kung kasado kaya day, wala ka dapat kahadlukan. Amo lang natandaan mo. Bisan ano pa nang himuon niya nga kakason kada niya, hindi yan na makakas kay asawa niya ikaw. Asawa niya ikaw legal sa mata sang tao kag sa mata sang Dios. Gani wala kasang dapat kahadlukan. Kung amo man ang ina ang iya ginhambal sa inyo kabataan, iya pabayiilang da siya. Pabayiilang da siya. Maninguha ka para sa tidlag ko naman ang duha mo kakabataan, bisan sa duha mo nilang kakabataan nga nabilin nga siguro, nag-eskwela pa, focus ka na lang dira. Padayon na yung imo pagpaninguha kag pagpangita sang kwarta para nga isuporta man sa inyo sini kabataan. Hindi ka magkahadlok, Abi mo, ano ginang dapat mo hadlukan nga hindi ka mangin beneficiaryo nga konak onward kung madula sa kalibutan, hindi ka mangin pensyonada, hindi mo makukuha ang iya siniburial, ang mga death claims sa mo. Ay pabay, bisan ay basta mapisan kaya inday, wala kaya dapat kahadlukan. Wala kaya dapat kahadlukan. Kay nga ay kasarang kuya mangita sang isagod sa akon kabataan bisan pigado kami. Nan. Wala ka dapat kahadlukan, magpangamuyo ka bala na kag hindi ka na maghambal kung ano gid man, hindi ka na maghambal sa mga masakit nga mga tinaga nga makapalain pa sang buot sang bana mo, kung maka-trigger pa sang iya sini kaakigon, pabayi na lang dira pa mo ka na bala, pabayi lang da siya. Go ka lang kung ara ka mo sa poder sang imo mama o pud sang imo apat ka kabataan, sige lang pangabuhi lang kamo, buligi balay ang kabataan mo nga magtutom sila, nga mangin maayo sila sa ila sini pagpangabuhi, kay makita ina sang bana mo sa ulihi nga ay nagsala siya. Nagsala siya, nga gintalikdan niya ang iya pamilya, kag ginbaylo sa iban, kag maghimo liwat sang kaugalingon, sang dugang pagin nga pamilya. Hindi ka na mag-ano lang di sa mga maayo, iya nga bahin sa aton kabuhi, para makabatsyag kita kag sang kalinong, kag mangin maliphayon kita. Hindi ka na maghagay sina magpangamuyo ka sa mahal nga Diyos, tagaan ka katawhay sa imo balatyagon, tagaan ka sang mga maayo nga ideya nga makabulig sa inyo pagpangabuhi. Ari lang na iya. Kung sila ka pangita, dasal sang kagamo, kamo lang na iya, kay ako yung mga buhi, ako yung upod sa akon mga kabataan. Kabay pa inday, nga sa malipot lang, napahangop ni Tita We, ang buot na ito man pala buot sa inyo. Wala ikaw kahadlukan. Kay nga, kung legal ikaw nga asawa, kasado ka mo, ikaw sa gihapon. Hindi yan makakasbisan ano yung nakapanas da. Hindi yan mahapos, mahapos iya mag-change status kung islan niya ginman, kung sino iya ginpakaslan, kabudlay-budlay. Budlay gani nga letter,
may clerical error lang. Letter E kag letter I lang diferensya sa imo nga landera. Bisan sa date of birth, budlay gani ikiklaro na sa SSS, ayawan ka na mudamo pa ng requirements, ay pang asawa ka, kakasun ka sa listahan. Ha? O hindi, nothing to worry. Alas 2:21 Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton anay siniya Panyawan Liniment, ha? Aton Panyawan Liniment, isa ka produkto sa Sad Pharma para sa aton mga sang aton 500 pesos nga cash halin sa Action Radio Bacolod para sa aton SAP sa ARB province-wide. Pagkatapos sa mga importante nga mga commercials. Hello, hi, Miss Heaven Heaven. Mayong hapon, Miss We. Mayong hapon, manda sa imo. Maulanon nga hapon, kag maayong hapon, Tita Wilma, upod liwat sa programa mo sa kahanginan. Salamat gid sa imo, Alex Montesa. Bao tinagaulan kay gapamayong kagida iya. Okay. Kay Shamaya Vargas. Maayong hapon, Tita We. Gapanamyaw ko sa ilan ni Antonieta Ausente kag Bonjing. Bonjing Ausente. Permigid nagapamati sa inyo sa Murcia. Salamat gid mayong hapon lang dira sa inyo sa mga taga Murcia, ana. Tita Wilma, patamyaw ko nilang pamilya Celos ang barangay Nabulao, si Palay City, kag sa pamilya Sornieto sang barangay San Juan, Pontevedra, Negros Occidental, madamo gid nga gracias. Alex Montesa ka, oo. Hello Tito We, naka-tune in na kami di Bantog Lake, Alangilan. Samtang nagabantay inasal upod si Duday Espigol Istokya. Wow! Mayong hapon lang da sa inyo, kag mayo lang da nga pag lunegosyo Natita Wilma, no? Okay. Good PM, greet ko. Happy birthday kay Dudoy Eli Alibo sa iya 68th birthday today. Ha? Happy birthday kay Dudoy Eli Alibo sa iya birthday, 68th birthday. Happy 68th birthday. Halin kay Junior Lito Lozada. Alex Fuentes, hi and hello. Mayong hapon lang dira. Ara sa kuno nagapamati. Kay Marjorie Rosal Mugat, hi Tita Wilma. Wow. Now lang ko kakita sa imo. God bless you. Always stay safe. Di na ko magbasa sa pila ka linya. Kaya may kita mo nang dapat nga ilong. Relax lang da. Maria Tita La Cuesta, good afternoon man. Ara man si Luis Minda Bunhibod. Good afternoon. Tita We, viewing here. Puro Katilingban, Barangay Bata. Stay safe always. Luis Minda Inema. Inema? Ay ka. Hello, Tito Wilma. Shout out sa family Balsimo sa Barangay 35. Bacolod City. God bless po. Halin kay Nini Silva. Nini Silva. Rosalinda Arellano Espadero. Mayong hapon man sa imo. And Vicky Zamora Fuentes. Good afternoon, Tito Wilma. Stay safe. God bless always. Watching FB in Singapore. Yes, Dan na ini nabasa na ni Tita We kaina, no? Na pwede ka tamyaw happy anniversary. Yes. Tapos na siya.
R.R. Montua. Ma'am Elizabeth Maleka Gamala, good afternoon, Ma'am Wilma. Stay safe always. Take care. God bless and more power. Likewise, Ma'am. Thank you, kid. Hi. Halin kay Inday Rose Guevara. Martin Aliling, good afternoon man sa imo. Hindi na pwede makakas kung kasado sila. Yes, insakto gina Sir Doms. Tsakto gina iya mo hambal na hindi na makakas, hindi na mabulag basta nga nakasal na. Hi, Tito Wilma, greet ko lang si Mamang Panyang. Gapamati kami. Lopez Village. Kamingawan. Always kami, tita. Oy, Christine Joy Morgan Ventusa, salamat, gid. Ha? Okay. Balikan ta kamo karon dugay-dugay. Relax lang kamo da. Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sat sa ARD. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Action Radio. Salamat isa pagsagi. Aksyon Radio. Hello, mayong hapon. Hello? Hello? Na naman si Tita We man. Ara garing. Hello? Nailan tawi kay garing gani. Kung kapamati, garing ang imong telepono sabta na kay basi ikaw, ina, ang ginatawgan na mo diri sa Action Radio. Ay, si Inday, nga itong letter sender, nagsabat siya. Siling niya, Tita Wilma, kapamati, gid ko, oo, kasal kami. Oh, the subscribers cannot be reached. Okay, try taliwat, isa pa kapag dial, wala siya guru makabati. Pero kasabat siya kay ina, away, isa na lang. Okay, kung isa mabuno talot sa aton crystal bowl. Okay? Ang reaction din ni Inday na aton letter sender bala sa sining hapon. Yun ato kinakabalyari di Tita We. Oh. Kasado sila kuno sa simbahan. Kasado kami Tita We. Salamat kay Tita Wilma na himos nako sang laygay mo. Okay, salamat kid Inday. Pangamuyo ka lang ang para matagaan ka bala katawhay kag kalinong sa imo. Mabunot na ta isa, wala pa siya gihapon nakasabat. Okay, Sir Elray, palihog ko di. Ari. The subscriber cannot be reached. Oh. Tinguha pataliwat isa. Okay, ang inyo dira mga cellphone kinahanglan, alerto ka mo, no? Daligid lang sino ayan, okay na. Okay, good afternoon, Tita We. Na? Ako bitawgi, Tita We, ging aliba. Nya ako bitawgi, Tita We, kay para kasabat ko dayon TY gid mo nga mga anak ka mo. Okay, pa-shout out naman ko sa anak ko dira sa Purok Duldol, Barangay Lopez Zaina, sa Murcia, kay sa parents ko dira sa Maria Elena, Barangay Dulao, Bagos City. Monitor lang ko diya sa Alabang sa may Montitinlupa City.
Okay, Rose Guevara, salamat gid. Ara na garing. Okay. Oho. Novi Valencia Subaldo, salamat man kag mayong hapon sa imo. Piyungan guro ay. Galing ang imo cellphone. Okay. Isa pa, isa na lang. Isa na lang. Mag-isa na lang gani karon. Islan tagid ka, lain naman. Abe, dial ta. Oh. Sir? Last na lang. Okay. Wala siya kasabat. Hello? Hello? Yes, sir. Mayong hapon. Yung hapon man? Oh, sa Action Radio ni sir. Si Jim Azucena, ni. Oo, ma'am. Pila na gani edad mo, sir? 63. Taga-diin ka, sir? Barangay 19. Ano nga radyo ginapamatian mo, sir? Action Radio. Ti mo radyo, nagabagag. Ang imo radyo, da subong gandar, wala. Wala kaya ari ko dito sa market, sa Burgos. Ara ka sa Burgos? Nagano ka na sa Burgos? Nag-aubra. Ay, nag-obra ka, pero... Obra. Aha, ano obra mo da? Baligya, mga sari-sari. Okay, isa na lang, sir, pamagot ni Tita Wilma. Gapamati ka sa Action Radio Bacolod. Dahil sino ang, or ano nga programa o kung na sino man ang ginapamatian mo sa Action Radio? Si ano, Sino? Fred Salanga, Si- Kulaga, Okay, naga. Sino pa yung mabatian mo? si si Brian. Si Brian, Brian is Murti. Action Brian Firing Morden. Oo. Oo, kung gabi. Oo. Akong gabi ka pamati pag ikaw. Well, anyway, sir, salamat gid, no? Salamat gid, nagapamati ikaw sa Action Radio Bacolod. Kung pamangkuton ka Oo. gani, anong estasyon sa radyong imo ginapamatian? Dali mo nagabakalan si Jo Marie. Jo Marie. Okay, sir, congratulations, ha? Sige. Ikaw ang atong sini winner sa siningation. Hulaton mo lang, sir, ang text sa imo sa tracking number kundi nga remittance center mo makuha kag ang tawag sang amon sini admin staff, ha? May damo gid nga Oo. salamat. Thank you. Okay, thank you. Yeah. Bye-bye. Sige. Halong gid. Bye-bye. Bye-bye. Okay. Salamat. Sub sa ARD. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARD. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Okay, congratulations kay Jim Azucena, 63 years old, sa Barangay 19, Bacolod City. Ikaw nga itong sini-winner, subong iya nga hapon, there is a This Is My Life. Ay nga mga anak ka mo. But anyway, alas 2:34, Action Radio Philippine Standard Time. Yes, padayon man sa City to Wilma iya sa This Is My Life. Gamay lang ni ang for FYI naton para sa inyo sa sininga hapon. No? Gamay lang ang impormasyon para sa inyo. Kay nasipletan man naton kaina, no? Kag nabatian man gani, no? Nga ang aton sini World Health Organization, na ang aton WHO nagsiling mas maayo gid bala para sa aton likawan gid na ang pagtinipon-tipon, ha? Likawan gid naton ang pagtinipon-tipon ilabi na sa aton mga pamilya nga inang mga naanda na nabala naton nga ginahimo kada Paskwa. But sila ng traditional nga family gatherings, no? Ang hambal sa WHO sa sina nga paagi, no? Kung likawan nato nina, mas nga malikawan naton ang paglapta sang kaso sang COVID-19. Amo nang hambal ni Maria Fan
Kirkhofe, na COVID-19 technical lead sang WHO. Sila niya wala sang zero risk option sa COVID-19, wala gidya na kag ang option gid lang suno sa iya amo ang lower risk o kon higher risk, pero zero risk wala gid, ha? Kay ara ginada siya always, ha? Ara gid always ang paandam nga matabo gid ang paglatnanay sang amo nga masakit, sang amo nga virus. Ang hambal gani nga bisan mabudlay nga hindi. Yes, mabudlay gid man sa aton nga hindi kita makatinipon-tipon, especially ang pamilya sa adlaw sang Pasko, sa adlaw sang New Year. Pero wala ta choice, ha? Nga amo inang pinakamaay naton nga himuon, likawan lang anay. Mas maayo suno iya sa WHO nga himuon, imbis nga mag face to face kita, ang himuon na lang anay, total uso man ni subong kag hands-on man ang halos tanan sa internet, di ba? Himuon na lang anay virtual no? Virtual na lang anay ang family gatherings kung pwede pa lang himuon na to na. Kag panugyan gani sa pila ka mga expert, likawan ang masiling naton amo nang ang pagtinipon-tipon. Kag hambal ni Dr. Edsel Salvanao nga miyembro iya sang Technical Advisory Group sa Department of Health, sila gapangabay gid kita sa katawhan sa mga Pilipino as much as possible not to mix households. Just do virtual Christmas if you can. Jutay na gid lang sa linya. Jutay na gid lang. The vaccines are coming. Amo gilang hambal nila. Nan. Kay ti kabalugid kita nga ang adlaw sang Pasko, adlaw sang bag-ong tuig, amo gining pagtinipon-tipon sang magpamilya. Ad amo ni diri nagahimo sang or nagapatigayon sang reunion, di bala family reunion, kalabanan amo gini ang iban di bala nagapalauli, nagatinipon kundi nang balay gid sang bilog nga pamilya, ti kon mahimo ang hambal sang aton mga natungdan nga mga ahensya, likawan na lang anay naton ina. Wala man jutay na gid lang kuno, nagapangabay sila gamay na gid lang kay manug-abot na ang bakuna. Bao. Ti wala gid ta da mahimo gid, na. Pero bisan gani ang mga hilikoton during Christmas holidays, ginapahagan-hagan gid. Kay ti kita mo subong, basta naghilapit ang Pasko, ang mga tao nagadinugok na sa pagpamalaklon. Pero mo nang siling, ginapalikaw anay kag hindi kita magkumpiyansa. Naghambal gani Health Secretary Francisco Duque III, nagpaandam siya sa posibilidad nga liwat pag angkon sang mataas nga kaso sang COVID-19 sa pungsod. Tungod sa kadamuon sa mga tao nga nagagwa samtang nagahilapit ang holiday season. Subong ang ginahimo nila, nagadihon sila contingency plan para sa post-holiday season surge. Kag sila niya nagapahanumduman siya sa publiko, hindi kita anay mangin kampante sa piyak sang pagnubo sa mga records sang kaso sang coronavirus. Kay Teo, sa nakaligad nga duwa ka semana, mas manubo sa 2,000 mo ang na-record nga kaso sang COVID-19 sa bilog iya nga pungsod. Ti sila ni Duque, mayo na supposedly nga palatandaan, gani kita dapat gid ang maglikaw. Kinanglan patapuson talang anay para nga hindi kita mabudlayan. Okay, shout out sa mga taga Holy Family of Sumag. Tita Wilma, hello to my teacher, Mrs. Santander, as well. Thank you, kid. Halin sa cold and snowy Minnesota. Miss Vanessa Mayo, thank you, kid, and good afternoon, ma'am. Alas 2:39 in Action Radio Philippine Standard Time. Sa ito na mga kauturan dira nga nagapangita sa mabasko, gidya mo. Tita Wilma, pagkatapos ang mga ini.
Sherilyn Oro Javier, good afternoon. Hayda sa akon mga kabatch 95 sa DLNHS, no? Domingo Lagso National High School. Tsakto ko, Inday Sherilyn Oro Javier. God bless Tito We sa imo programa. Salamat man. Kay Inday Rose Guevara, sa mga ka-energy fans, sa mga Energy Fans Club ko no of Action Radio Bacolod. Halin kay Inday Rose Guevara. Eddie Laos, good afternoon Tito Wilma. Ari lang kami Japo ni Nanay Isabel. Mayong hapon Tito Wilma. Halin man kay Inday Marian Icolyada. Yes, Nening Malu, salamat sa pag-upod mo kay Tito We. Karon nga hapon no? Sa inyo dira na ni Toto Larry, sa inyo mayong hapon lang dira. Antonio Beronio, nag-upod man kay Tito Wilma karon nga hapon. Madamo gid nga salamat. Kag Los Veminda. Ara si Los Veminda. Ay, ging alib ano ni siya, ginpadala mo kay Tita We nga cellphone number. Ano sa limot? Ginpadala niya cellphone number kasi ako bala tawag Tita Wilma ka na sabat ko dayon bong nga mga anak kamo ginapakadlaw nyo gin Tita We. Mayong hapon Tita We, monitor lang ko diya sa Magkabebi Pampanga. Oy, salamat sa bagus gid nga pamilya dera, ha? Okay, salamat gid. Holiday Tita We, shout out to my sissy, Mrs. Alvarez of Tangob. Thank you so much and God bless. Watching from Minnesota. Okay, ma'am. Thank you, good ma'am, ha? Kag pakigwit sa tanan nga batch 67 sa Ravia High School sa Ibi Magalona halin kay Luis Minda Bunhibod. Wow, salamat gid. Inday Rose, yes. Jose Moncal Torilla, monitor lang ko sa program mo. God bless. Marian Eculiada, yes. Eddie Laos, yes. Kay Nanay Isabel, gali. Nanay Isabel, mayong hapon lang dire sa imo. Na? Thanks, gid. Kag salamat gid sa inyo, tanan. Mga taga Holy Family, yes. Done ito, ma'am. Okay lang. So, relax. Balik lang ko karon kung may time pa gid, ha? Thank you. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo-tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19.
Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan. Oho, dali gid lang gali. Ang tanan nga miyembro sang WOPIC gali niyong WOPIC amo ning Women's Organization of Philippine Independent Church dira sa may Valladolid, may Women's Sunday kamo this coming Sunday, November 29, alas 6:30 sang aga. Na ano na ni Inday Ronnie Trava para sa inyo. Ha, mga miyembro? Okay, Tita We. Relax lang. Kanto na kita sa pagbasa sa mga zodiac sign para sa itong tag sa ka-horoscope. Pero antes man ang horoscope, gali Tita Wilma nga itong mga celebrators today.
Ang nag-celebrate sa ilang birthday, happy birthday. No? Sa mga ginpang-greet na to kay Ina sa itong sa FB Live, happy birthday sa inyo, tanan. Ang wish lang ginaton sa inyo, good health and more years to come, more blessings. Kag, syempre, kinanglan mangin happy, gid ka mo subong adlaw. Pasalamat, gid ka mo sa mahal nga Diyos for the gift of life. No? Happy birthday man kay Nanay Clemencia Gabinio. Nanay Clemencia Gabinio dira sa Our Lady of Lourdes Parish sa Barangay Baita. Happy birthday sa imo, nanay. Na. Okay na. Horoscope na kita, Tita Wilma. Sa aton horoscope para karon nga adlaw Martes, Nobyembre 24, tuig 2020, unahon na ito ng Scorpio. Ang mga natao sa Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Abaw, sunda kag padayuna ang imo maay nga mudo karon nga adlaw, ang malipay, ang imo pagkamalipayon. Ay hindi na pagsapakain ng mga magahod sa palibot mo, nga kung ano-anong ginapangwakal, pabay ilang da sila yan, no? Tinguhaan mo nga mapadayon mo ang imo balatsagon nga kalmado. Relax ka lang. Mga maswati mo nga mga numero 8, 35, 50, magkadagod-lag ko, 23, 11, kag 45. Bone white is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius, mga nataon, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Ang imo mga connections, amo ina ang mangindalan. No? Ang imo mga connections, Sagittarius, amo ina mga dalan sa mga ideya na tungod sa event nga gusto mo nga i-organize. Amo ina sila ang makabuling. Mga maswati mo naman nga mga numero 9, 7, 23, 25, 11, kag 10. Emerald green is your lucky color. Yes, sa mga Capricorn. Ang mga Capricorn, ang ining mga natao, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Ang diferensya sa imo isig kapareho. Abi mo kun ano? Amo ang ilaya diferensya, pabay ilang da. Tulukang imo kaugalingon. Kung ikaw nagaanto subong magpaninguha ka, na? Kag tun-an mo man Capricorn nga ma-appreciate, na? Ang tagsa kabahin sang bilog nga adlaw. Martes, gets mo? Masuwati mo nga mga numero 2, 6, 26, 33, 15, kag 41. Lilac violet is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius, ang mining mga natao, Enero 20, tubto Pebrero 18, ay, gulpi ka lang mga kig sa bago mo nakilala. Kay nga, ang imo bala do na init ka siguro bala, gulpi ka lang nga na init sa bago mo nga nakilala kay nga halos magkapareho sila sang itsura sang imo nga mother-in-law. Nga aman, Aquarius, ikayuhan ng imo balatsagon dulaan ng kaaki. Mga maswati mo nga mga numero 3, 6, 9, 18, 24, kag 32. Turmeric yellow is your lucky color. Sa mga Pisces, mga natao, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Ang imo nga pagbiyahe-biyahe, padayuna. Padayuna ina. Kag mag-aabot gid, may mag-aabot sa imo, may mag-aabot sa imo nga sorpresa sa bahin sang imo pagpangabuhi. Love life mo malipayon ikaw Pisces sa karon. Mga maswati mo nga mga numero 6, 18, 24, 35, kag 30. Ruby red is your lucky color. Aries, ang mga Aries naman, ini mga Aries mga netao, Marso 21, tubtob Abril 19, ang imo bala maayo nga pamatyagan karon nga adlaw, no, nga daw may nami gid nga matabo. Yes, may matabo gid nga makapahalipay sa imo karon nga adlaw. Kun ano man ina, pasalamatan mo gid ang tanan, especially ang mga nagbulig sa imo. Mga maswati mo naman nga mga numero Aries, 21, 7, 12, 32, 35, kag 29. Tangerine is your lucky color. Kadto kita sa zodiac sign nga Taurus. Ang mga Taurus naman na tao Abril 20, tubtob Mayo 20.
Ikaw bala, no? Ikaw bala, Taurus. Ang imo bala-bala tiyagon, no? Ang imo bala emosyon karon nga adlaw. Amo ina makahatag sa imo sang eksperyensya nga hindi mo malipatan. Oy, share mo kung ano na ha. Okay. Magagwa gid ang tuod kag hindi tuod mo nga friends karon nga adlaw bo silingon ang true kag fake friends mo. Nan, masuwerte mo naman nga mga numero 9, 15, 32, 28, 12 kag 22. Electric blue is your lucky color. Gemini. Sa mga Gemini naman, Mayo 21, tubtub Hunyo 21, baw, happy ikaw subong. Kay nga, happy si Gemini subong, tungod may magagwa nga kwarta. No. Ara gid niya mahayag sa imo ang kwarta karon nga adlaw kag matagaan man katumanan kami ginaplano ikaw, no? Ma-experiensyahan mo man karon nga adlaw ang mga pagbag-o, ilabi na sa pagbag-o sang imo pananawan sa kabuhi. Mga masuwati mo naman nga mga numero 42, 25, 28, 23 kag 41. Satin violet is your lucky color. Sa mga Cancer naman, ang mga Cancer, amo ini mga natawo, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Samtang wala pa natabo ang imo ginapangayo or ang imo man ginapangabay, magpangamuyo ka Cancer. I-enjoy mo ang maayong nabatyagan mo karon nga adlaw, kag yes pasalamatan mo kung mahatagan sabat ang imo ginapangabay. Mga masuwerte mo nga mga numero 23, 30, 31, 15, kag 34. Jade green is your lucky color. Yes, Leo, natatita Wilma, pero ang mga Leo, amoy ni mga natao Hulyo 23, tubtub Agosto 22, dali gid lang. Ay, happy birthday. Tatay Boy, dada sa may Isabela. Happy birthday, Tatay Boy Diaz. Happy birthday karon lang kung sino na nagpag-greet si mo, ana. Okay. Sa mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22, tagaiman panahon ang kaugalingon mo para, tagaan mo man panahon ang imo mga palangga sa kabuhi. Ha? Kung may ara, nagapanggarit-garit sa palibot mo, Leo, pabayi lang na sila, pawala ilang. Mga maswati mo naman nga mga numero 32, 23, 12, 5, 11, kag 22. Ultraviolet is your lucky color. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo, may mga natao, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Abi, pangita, ang ginatawag nga point of attraction sa imo inner being, ara mismo sa imo kaugalingon. Ha? Ang imo na batyagan nga maayo sa karon nga adlaw, amo inang makapamag-an sa imo mga ulubrahon. Virgo, ang mga maswerte mo naman nga mga numero 8, 5, 15, 31, 24, kag 30. Dollar green ang imo lucky color. Sa mga Libra naman, ang mga Libra, amoy ni mga natao Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Ikaw bala Libra, feeling mo satisfied ka sa kabuhi mo? Na kag subong eager kagid nga maangkon mo ang oportunidad sa bahin sang negosyo. Kung ina, madayon, mangin madasig man ang kwarta para sa imo. Mga maswerte mo naman nga mga numero 25, 7, 18, 39, 33, kag 20. Crimson red is your lucky color. Okay, nabatian na ito na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope karon nga adlaw, Martes, Nobyembre 24, tuig 2020. Sa liwat, happy birthday, Tatay Boy. Ha? Tatay Boy Diaz na sa Isabela, happy birthday. Halin sa pinakagwapo mo gid nga bata. Ha? Halin na sa pinakagwapo mo nga bata, ka makulit-kulit nga bata. Halin ka Action Chan Diaz. Kag syempre, halin man diri sa amon sa Action Radio, Tatay Boy. Happy birthday kid. Ha?
Action Radio Philippine Standard Time in Pontoles 3 at na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Oratio Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayo nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Napalinggan natin nga mga tagpalamati sa pag-upod sa pagpangamuyo sang Oratio Imperata batok sa COVID-19. Okay, sa siningabahin pero ay Tesman si Tito Wilma magpaalam. Antes man kita magpaalam sa sininga hapon ng ato na Zenton Plus Coffee Mix. Ang aton sini kafe nga swabe nga aroma, swabe ang timpla kag swabe ang sabor. Ang kafe nga himuhalin sa soya, balunggay kag Zenton. Ang kafe nga siling ka may kafe ka na may bulong ka pa kag ini ang may mga vitamins, minerals kag insoluble
Okay, Tita Wilma. Wala na kita sa panahon pa, gani kita magapaalam sa iton man pagpangalagad sa inyo sa sininga hapon, Martes, Nobyembre 24, tuig 2020. Pero antes man na itong sini Bible verse for the day sa Matthew chapter 7 verse 7. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. I can't say goodbye. Sa liwat, madamogin nga salamat standby na sa matawang mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ipa-aksyon mo, importante nga mga... Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,